Mayang hapon, Negros, ining Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang ako ni kadulong sa inyo via Facebook, YouTube, kay ka Channel 11 kay karon mabadaan kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Cashless transaction sa merkado, panugod sa paghimo sa Bacolod City bilang isa ka super city. 15 sa 130 ka mga voter applicants kag disapprove sang ERB nagamit sang peke nga ID. Reporter nga taga Cebu nga nag-cover sa Pamplona Massacre, patay matapos mabungguan sa truck. Duha patay sa mabungguan sa truck ang tricycle sa Banwa sang Manapla. Kag sa good vibes, ang istorya sa likod sang viral photo sang bride nga nagalumpiga sa hilamunan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, showcasing the best of Negros Occidental, ining sentro sa karon sa panaad sa Negros Festival nga natalana sa bulan sang Abril. Sunod sa kay Cheryl Dicena, Provincial Tourism Officer kag Festival Director sa panaad sa Negros Festival, hatagan sing higayon nga makasalida ang mga awardees ayan sa ilang mga produkto kung anuman nga Excellence Award nga ila nabaton sa national, regional o provincial level. May area para sa ila. Mga national guests kasubong man international partners sang probinsya ang ginapaabot sa among kahiwatan kabagasugod sa Abril 17 tubtub 23. Karon naman sa hapon ang official launching sa panaad sa Negros Festival sa Capital Lagoon sa pagpamuno ni Governor Eugenio C. Lacson upod ang mga provincial officials kag mga alkalde. Those have received national or local or regional recognitions in terms of their products. So may ara sila gintipon sila and then we're placing them under the stadium per district. So this way, if you have been an awardee of whether it's for your products or excellence awards, you have earned a slot in that district display. So, lain pagidya ang area for the emerging or for those na other producers who have not received awards. We have also given them an area. So, that's something new to look forward to. And that's also the plan of the province to really help those developing or what we say emerging suppliers to excel. So number 9, ginakilala sa probinsya ang gahong pag-impluwensya sa mga kababayenhan sa nagkalinain nga pamaagi karon nga ginasaulog ang Women's Month. Kay nasang aga sa lobby sa Provincial Capital, ginlunsar ang Inday exhibit sa idalom sang Art Association of Bacolod Negros ining tribute para sa mga kababayenhan. Suro sa kay Tay Sevillian, noong presidente sang AABN, ang Inday ang tinaga sa hiligay noon ang nagatumod sa isa ka babae sa anuman nga edad kag estado. Sa kada pamilya, mayara sang Inday. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, ini ang pagkilala man sa mga kababayenhan paagi sa art, lakip na ang nanari-sari nila ka pamaagi sa paghatag sang inspirasyon para diri. Dugang pa sa gobernador, ang art isa ka powerful tool sa pag-promote sang gender equality bisan pagani sang pagbago, pagtipong sang cultural awareness kag bisan pa paghatag atensyon sa social inequality. Inday is a Hiligaynon term used to call females of any age but of certain stature in the society or loved by the family. In each family, we have an Inday, a Mama Inday, a Lola Inday, Tita Inday, Inday Dako, Inday Gamay, Inday Bukay, with my artwork, Inday Bukay, star din na yan. And even in my family, we have an Inday din, which is our eldest sister. Thank you for being our partner in this year's Women's Art Exhibit. And to be honest, your governor never had any idea of putting up one here in Davao. So thank you very much for sharing that idea. Art is a powerful tool to promote gender equality, well-being, and change, and has been proven to inspire cultural awareness, address social inequity, and cultural oppression. The provincial government of Negros Occidental will always be a staunch advocate of women and the arts. Sa number 8,
Bacolod General Hospital ginapaabot nga matapos na kung mahuman na sa 2025. Posible nga matapos na ang pagtukod sa Bacolod City General Hospital sa 2025 suno sa kay Bacolod Congressman Greg Sataya. May 700 million pesos nga pondo halin sa gobyerno nasyonal para sa pagpatukod sa among ospital sa Bacolod. Ginpahayag man ni Gasataya nga yara na sa phase 1 o kon ancillary construction kung diin ginagamit ang 200 million pesos nga pondo gikan kay Senate President Juan Miguel Zubiri. Ang 250 million pesos naman gikan sa Department of Health kag natala na para sa main building nga ipaidalom sa bidding sini nga Marso. Ang dugang nga 200 million pesos ang gikan naman sa Department of Public Works and Highways. Dugang pa sa kongresista, ila target nga tuig ang 2024 nga makompleto na ang medical equipment kag iban pa nga mga kinahanglanon sa ospital para sa pagsugod sa operasyon. Ginklaro man ni Gasataya nga wala nakalabot sa iyang opisina ang proposal sa isa ka pribado nga kumpanya angot sa public-private partnership sa pagdumala sa nasambit nga ospital. Kung mahuman na ang Bacolod City General Hospital, iga-turn over inisang DPWH sa Bacolod Local Government Unit kag ang syudad ang in charge kag mga desisyon sa pagpadalagan sa ospital. Sa number 7, isa ka milyon ka pesos nga balor sa illegal na droga nagkuha sa buy-bust operation sa Barangay 27 sa Bacolod City. Arestado isa ka persona nga ginakabig high-value individual matapos magkuha sa buy-bust operation kay nasang aga ang masobra 1 milyon ka pesos nga balor sa ginapatihan shabu sa Purok Star Apple 2 sa Barangay 27 sa Bacolod City. Ang ginakop amo si Mark Salmingo, 26 anyos, isa ka bulto kag 57 tanan ka sachet sa suspected shabu ang nakuha sa kapulisan sa kay Salmingo. Ini nagabugat sang 150 grams kag nagabalor sang 1,020,000 pesos. Detained sa Police Station 4 karon ang suspect kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 6, isa ka Cebu-based nga reporter nga nag-cover karon sa Pamplona Massacre sa Negros Oriental ang patay matapos mabungguan sa truck sa San Jose, Negros Oriental. Patay ang reporter sa Cebu Daily News matapos mabungguan sa Domingo sa truck ang ila sining ginasakyan nga motorsiklo sa Banwa sa San Jose sa Negros Oriental. Ang biktima ginkilala kay Pejin Macy Sararanya nga karon yara sa probinsya para mag-cover sa massacre sa Pamplona. Pinusun man ang iyang nobyo nga si Neil Balcobero nga amo nagadala sa motorsiklo. Sa investigasyon sa PNP, nagapondo lang sa dalan ang motor sa mga biktima bangod sa matabok ini kuntani sang hinali na lang nga mabungguan sa truck nga nag-overtake kag nagadalagan humalin norte padulong sur nga direksyon. Gindala pa sa ospital si Sararanya apang napatay ini. Sa number 5, sa Banwa sa Manapla, 2 patay, 5 pilason sa mabungguan sa truck ang isa ka tricycle nga nagrikta sa baral. 2 ka mga persona ang patay samtang 5 ka iban pa ang pilason matapos mabungguan sa truck ang ginasakyan nga tricycle sa mga biktima sang Domingo sa highway sa Barangay Punta Mesa, Banwa sang Manapla. Sa investigasyon sa PNP, gikan sa pagbulante ang maghimata nga sakay sa tricycle sa sila ang nabungguan sa truck nga nagasunod sa ila sa dalan. Na miscalculate sa pulis ang truck driver ang iyapagpadalagan ang mga nabungguan siniyang tricycle. Nagrikta ang tricycle sa baral sa Piakalin kag dito na nagtabog ang mga pasahero. Dead on arrival sa ospital ang 45 anyos nga si Maribel Ibanez samtang ginbawian naman sa kabuhi ang isa pa kasakay nga 14 anyos. Outpatient naman ang 5 ka mga pilason, nakip na ang isa ka 9 anyos nga bata. May inisyal na nga settlement sa 2 ka mga partido suno sa PNP. Sa number 4, 500,000 nga tourist arrivals ang target sini nga 2023. Inisunod sa kay Provincial Tourism Officer Cheryl Dicena nga nagapati nga tigayon nga malabot ini. Sa 2022, 350,000 ang target tourist arrival sa Negros Occidental kag tigayon ini nga na-surpass o kun nalapawan pa. Patag ni Dicena, ang tourist arrival sa natungdan nga datos ang nagatumod sa yadtong nag-overnight stay sa probinsya. Apesar sa nanging epekto sa pandemic sa tourism industry, ginalantaw nga amat-amat nga makatibawas ang industriya. Ang peace and order situation sa Negros Oriental ang ginakahangawaan man nga
makaepekto sa tourism industry. Nagapati si Disena nga sa bahin sa Negros Occidental ang tanan nga tikang sa pagpasiguro sa safety sa mga turista ang napatuman paagi sa pagpakig-angot sa Philippine National Police kag iban pa nga mga ahensya sa gobyerno. Tuman ang pagpahamtang karon sa mga checkpoints sa Negros Oriental kasunod sa deployment sang tropa sa idalom sang Joint Task Force sang PNP kag AFP sa tinutuyo nga maaresto ang mga sospek sa pagpatay sa kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Bagay nga sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, mahimo mag-aapekto sa turismo sa lugar. We have increasing uptrend sa statistics because we're monitoring our data arrivals also. It's everybody has increased from the past year's data. So we are hoping that we can exceed the target set by DOT per region, per province, and per LGU because the LGUs have already also set their individual targets. So we're really hoping to help them. Pila target for Negros Occidental? Last year, we targeted like 350. We're targeting like at least 500 at least for this year. For 2023. Sa number 3, House Speaker Romualdez nagpasalig para sa seguridad ni Congressman Arnie Teves kung ini magpauli na sa Pilipinas. Wala pa sang ihibalo sa karon ang Kongreso kundi na si Negros Oriental 3rd District Congressman Arnie Teves. Gipahayag ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez nga wala na sila sang komunikasyon sa bahay ni Teves sa piyak sa pagpahayag ni Attorney Ferdinand Tupacio, abogado ni Teves, nga nagapakig-angot sila sa taratapan sang House Speaker. Panawagan ni Romualdez kay Teves nga magpauli na sa Pilipinas kung sa diin sarang ini mahatagan sang seguridad sang local authorities. Sunod sa kay Romualdez, nakahanda ang PNP nga maghatag sang seguridad kay Teves. Kinahanglan lang ni Teves nga mag-request kag hindi man siya maproteksyonan sa otoridad sa gwa sang Pilipinas. Si Teves ang nagpadulong sa Amerika agud magpabulong pero ini ang ginatudlo nga mastermind sa pagpatay sa kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo sa balay sini sa Banwa sang Pamplona sang tinalikdan nga Marso 4. Sa number 2, sa 130 ka mga voter applicants nga hindi approve sa ERB hearing nagamit sang peke nga mga ID. May 130 tanan ka mga voter applicants ang gindisapprove makaligad sa Election Registration Board hearing kagin patigayon sang Marso 6 tubtub 10. Sunod sa Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trino Kanya, may 15 sa gindisapprove ang natalupangdan nga nagamit sang peke nga mga PhilHealth cards para lang makaparehistro sa Barangay 29. Gitugyan na sang COMELEC sa natungdan nga ahensya ang pagpasaka sang kaso batok sa ila. May 87 naman sa mga na-disapprove ang wala sa barangay nga ilagin parehistruhan matapos ang ocular inspection. Ang COMELEC ang madason nga magapatigayon sang cleansing antes i-release ang listahan sa mga registered voters. Naglabot sa masobra 13,000 ang voter applicants nga naserbihan sang COMELEC Bacolod para sa natalan ang barangay kag sangguniang kabataan elections. No na isang COMELEC nga office no kay apan interview do medyo tawag sina gaduda kita sang ilang mga claims so that is why nga kin subject naton sila for the ocular inspection. Ang nagamit sa mga falsified nga mga documents, anong mapasaka na sila kaso? Well, it's up to the issuing agency kung anong ilang himuon sina kay ti inaiya hindi man kita ang nag-issue sina sang ina nga mga IDs so maka-certify lang gid sina iya isang issuing agency kung sa diin na sila. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Ginusa na kay nasang aga ang panugod sa cashless transaction sa merkado sa Bacolod City. Sunod sa kay Mayor Abdi Benitez, ini na panugod sa pag-transform sa Bacolod City sa isa ka super city. May report si Nico Delfin. Ang piso nga fruit shake sa Libertad Market ginapilahan. Amo man ang tag 25 pesos nga bugas nga may dala na nga 1/4 kilo nga kalamay. 25 pesos man hasta Biyernes ang 8 ka itlog nga may dala nga 1/4 liter nga cooking oil. Nakalaskit sa tanan, hindi ka na mabudlayan, basta may Gcash ka lang. Sometimes ang iban, hindi nakadala kwarta cashless na tat, mas easy man, hindi na magkambihan na mas lasting man.
Nang hindi ka madula. Magkambyo, o Ay, kayo hindi ka magbayad madulang sila kwarta exact mo. amount na. Sige. Kabahin ini isang promo sang kilala nga e-wallet nga app sa paglunsar sang Palengke QRPH Plus sang Bangko Sentral ng Pilipinas kag Department of the Interior and Local Government upod sa Bacolod City Government kay inasang aga. Suno kay BSP Deputy Governor Bernadette Romulo Puyat, ang cashless transaction ang magapahapos kag magasigurado nga mapangapinan ang ikayong lawas ang publiko. Simple yung KYC. So, pwede lang ng barangay certification, pwede na kayo magbukas ng account. Una sa mga benepisyo ito ng ating cashless payments, ang malinis, sanitary. At ito ay nakakatulong sa pag-iwas ng sakit or ng COVID-19. In the first 2 years of the pandemic, we have seen how digital payments enabled us to conduct business and make purchases in the safety of our homes. Ang Bacolod, ang nauna nga local government unit sa Western Visayas nga naglunsar sang Palengke QR system. Ini pinaagiman sa naaprubahan nga ordinansa na gin-author ni Councilor Celia Flor. Suno kay Mayor Albi Benitez, ang digital cashless transaction ang panugod sang ila ginahandom para sa Bacolod nga mangin super city. Mas maayo siyang umada, and that is what technology brings. Right? This will make Bacolod City, as we envision, not just a smart city, but a super city. And this is the direction that we have embarked. As we have all said, ang aton nga handog para sa bilog nga Bacolodlon is to be able to digitize our daily transactions. Ginaabi-abi naman ini sang kadamaan nga mga manugbaligya sa merkado. Apang hindi man malipod nga kadaman sa ila ang wala pa sang ihibalo sa sistema kag wala man sa mga kaugalingon nga cellular phone. Din ka pagalibot, no? May cellphone ka? Ha? Di paano na? Kasi tagaan ko nila. Mabot na yan gulong tao. Sa una. Sa una. Pero sa uli, okay. Ito ka, may scan lang mo sa wapos mo lang. Halin sa merkado, ginapaabot sang BSP, DILG kag sang syudad nga ma-adapt ang amo nga digital cashless transaction sa public transport system kag sa iban pa nga pampubliko kag pribado nga serbisyo. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kaag sa good vibes. Nangin viral ang litrato sang isa ka bride nga nagalumpiga sa hilamon matapos ang mass wedding sang Sabado. Ano bala ang istorya sa likod sang iya nga pagpungko sa hilamon? Yaring report. Nag-viral ang ini nga litrato nga kuha ni Ronnie Baldonado pagkatapos ang record-breaking nga mass wedding sa Bacolod sang Sabado. Sa comment section, may mga nagsiling nga, kabalo na gid mapakasalta, mabulang ka pa ya. May nag-caption man nga, kasal mo pero nagtatampo ka. May mga nagsiling man nga, ang kalabanan sa mga nag-react sa nagakadlaw, mga wala love life. May nag-caption man nga, bride nyo, pagod na. Kag, may nagsiling nga, bakod niya ho. Rock, go girl. Ang ini nga mga comments, nakapakadlaw na lang sa bride nga si Angela Botay sa iya nga pagkakita sa post. Siya ang babae sa viral nga litrato. Istorya niya. Ginkapoy na siya sa tinduganay kag pungkuanay humalin las 12 ang udto tubtub matapos las 4 sang hapon. Naglakat makadali ang iya mister nga si Gali Tolentino para tawgon ng ilang maninoy sa kasal nga may pilarmahan siya. Wala sa magdahom nga makuhaan siya sang picture kag mangin viral. Ang bana ko nangita lang to sa maninay nang sabay patakapirma. Tapos gibilin niya ko to sa higad. Ano nakatsaanay? Oo. Balik sa kasal, wala pa ka maninay. Ning ara na galing kay ang ginpirmahan niya tulaen. Sala, ano Sala, permahan? oo. Ti mo tong gikat sa kung bana gilantaw ya hambal sang ano. Way pa kapirma tigin pangita ya. Ti mo tong ginbilin niya ko to sa higad. Dito ka nagpungko. Oo, ti kapoy naman ko to ay ano ning Takahil? sa tinduganay ito namon lawig mo to tinduganay naman halipag abot. Ano oras ka mo nag-abot? Alas 12 ato. Antes kuno sang kasal, nagparik-parik pa sila sang iya groom-to-be. Nagkuha pa sila sang ginuhulam nga trahe di boda. Naudtuhan na sila gani wala niya naginuba ang iya nga dilargo kag ginsuksukan na lang sang bridal gown kay kulang na sila sa oras. Naguba pang ilang nga tricycle kag nanghulam pa sila sa motor para lang makahingagaw sa Bacolod City Government Center. Ti, siling ko ti hindi ko na lang ni pag-ubahon di largo kay. Kaya nagulam ka pa to sang trahe ni Buddha. Ang bayo to, pag abot to namon day ara na pisang isang aga na ano to na nakon mong. Natakos na. Natakos na nakon sang aga. Tingagaw, gina si Gay, gidya tanan. Oo kay ang motor namon nagbisyo.
Nang antes nga pakadton ko kami, napatay pa way nag-andar ti nagsinggol kami. Ay, si Cole, tani sakyan nyo. Hindi magandar. Oo, napatay. Ti, Kana, wala pa ganun natabo ka doon, hindi pa makalakat. oo. Ti, timing lang gani kay ang motor sang hinablos siya. Ari de. Kaya giningan ko lang nyo. Balik naman kami, amo to gihulam namon. Nagsinggol kami to kadto sa NGC. Nakasinggol ka, tumay na ka nakadalag ko sa sulod. No, diba? Sa nakapalda ka, Okay. kabudlay. Dali kami gani kay adlaw na kay ang motor niya wala pa andar. Hindi pa magandar. Oo. Wala pa nagka-cooperar ang motor, katunto. Hindi siguro oo, lagi nagko-opera. May gamay man kuno sila nga langot sang buot kay tani, gintunga na lang sa tanan ang premyo para everybody happy pero nagapasalamat siya sa gihapon nga nangin kabahin sa record-breaking mass wedding sang 2023 ka mga pares sini nga 2023. Kag ang mga balita sa Negros subong nga adlaw ka sa panahon karon dapat nakahibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Tubtob sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.